Tian ko sa station nga ang bahi to mao man ang kaso na. Nga nag-inom lang tana ka life extension vitamin D3 na wala ang bukol. So, ginsunod ko lang to. Darwa sa aga, darwa sa lunchtime kag sa night time. Ginimnan ko lang ka life extension vitamin D3. Ay, after 6 months wala na ang bukol. Kami kita na ang life extension. Rako ang darana. 62 na ako. Tuod gidman ko gina-extension na gidman ang light ko. Baka kamuto. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Life Extension Vitamin D3. I'm Dr. Suzette C., a medical practitioner, and I highly recommend Life Extension Vitamin D3 to my patients because of its purity, potency, and the best quality. The #1 vitamin D3 brand in the market today, Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Life Extension Vitamin D3. Ang nanay ko, sir, nag-suffer na sa almost 39 years na ang pilas na sa sir. Tapos, nagana na bla, o sosyo na bla. Life Extension Vitamin D3, nga may tatak nga LA, ang nakapaayo siya. Si Felicidario, sir, 62 na siya. Ang #1 Vitamin D3 nga may aras ang approved therapeutic effect. Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3. Si Cabiton, Sitio Bachelor, Manit, Pasig City. Ang edad ko is 68. May kidney stone, may high blood sugar, prostate ko, subong way na. Nakabulig ka muna. Life Extension D3, ara gihapon. Ang hambal ko sila, lantawan nyo kung magbakal ka mo, kaya kung wala siyang tatakil hindi na original. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Life Extension Philippines Group of Medical Clinics and Pharmacies. Hi, ini si Dr. MANFRED MARPHA, member sa Medical Advisory Board sa Life Extension Philippines kag affiliate clinician sa Life Extension Group of Clinics. Ang malipayon kag may nabyanon nga nagaagda sa inyo nga mag-avail sang libre kag di kalidad nga medical check-up sa aton nga mga klinika. Agud malikawan ang mas malala nga mga balatian pinaagi sa mas temprano kag regular nga pagpa-check-up. Gani, magpalapit na kag magkadto sa pinakamalapit na Life Extension Clinic sa inyo duol. Life Extension Philippines Group of Medical Clinics and Pharmacies for longer life. Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi mana nga wala ko kapamuhin. Sir, kung ikaw may problema sa digestion, dapat seryosohon. It will lead to colon cancer, isa sa pinakamakalamatan nga balatian. Are, mag-inom sang super fiber, a unique scientific formulation sang nagkalain-lain nga plant fibers, prebiotics kag alkaline food nga may makagagahom nga epekto para sa ikayong lawas mo. Imnon ang super fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Mas healthy bagid kung mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines para sa masulhay ng pagpamuhi. Super Fiber. Mabakal sa mga butika. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension Vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Aton pamatian si Dr. MANFRED MARPHA para sa Super Fiber. Ano bala ang benefits sang super fiber? Gina-normalize ni ang aton bowel movements nga mahimo mag-aamblig sa aton sa colon cancer. That is why as a medical doctor, personal ko gina-recommend ang paggamit regularly sang super fiber sang Life Extension. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines para sa masulhay ng pagpamuhi. Super Fiber. Mabakal sa mga butika. Pomity Capsule. Pomity. Mga kabyanan, welcome gid. Gusto namon nga i-recommend sa inyo ang Pomity Capsule, the anti-cancer polyphenol and the super antioxidant supplement. Ang Pomity ang unang gin-formulate na gin-manufacture sa UK sang 2013 sang grupo sa mga medical doctors, scientists, kag nutritionists nga ginapangunahan sang isa ka oncologist o cancer doctor nga si Dr. Robert Thomas. Exclusive nga ginadala sa inyo sang Confluence Health and Wellness Products
products nga amo man ang exclusive partner sang Life Extension USA kag exclusive nga distributor sang Life Extension Vitamin D3. Sa inyo mga panamangkutanon, mag-text lang sa 0917-318-1720. Aton pamatian si Sir Jonathan Granada. Kinalain sang pomity capsule makabiyanan kay inigin formulate sang mga medical scientists, medical doctors kag nutritionists dito sa UK. Una inigin formulate sa University of Cambridge as part ini siya sang research program sang mga medical doctors dito. Kag again ang pomity wala ini siya gingamitan sang artificial ingredients. Kag ini ang naghalin sa apat ka whole foods nga broccoli, pomegranate, green tea kag curcumin. Kag only ang aktibo nga ingredients lang gid sang sining apat ka mga whole food ingredients ang ginagamit sa pag-formulate sang pomity. Ini ang may positibo nga effect especially for cancer patients. That's why aton ini gina-recommend kag aton ini gindala diri sa Philippines. Exclusive lang nga gina-distribute sang Confluence Health and Wellness Products, ang exclusive partner sang Life Extension US kag ang exclusive distributor sang Life Extension Vitamin D3. Kag aton gid gina-recommend ang pag-supplement sang pomity together with our Life Extension Vitamin D3 especially for cancer disease, most particularly sa prostate and breast cancer disease. Tandaan, Pomity, the anti-cancer polyphenol and the super antioxidant capsule. Highly recommended sa aton mga licensed medical doctors sa tanan nga mga Life Extension medical clinics for cancer prevention and protection, especially for breast, colon, cervical, ovarian, endometrial, and prostate cancer patients. Kag ini ang rekomendado para sa tanan nga nagaedad 16 years old pasaka. Ang Pomity, FDA approved diri sa Pilipinas. Ang Pomity ang best recommended kaupod sa Life Extension Vitamin D3 para sa mas kumpletong proteksyon batok sa mga free radicals o kung disease-causing toxins sa aton palibot. Suggested dosage sa pag-inom sa Pomity, 2 capsules per day. Pagkatapos kaon, ini babakal sa mga butika. Pomity Capsule. Pomity. Life Extension Vitamin D3. Linuria Torres. Now, I'm 45 years old. Nag-start ako ng Life Extension D3 2020 na diagnose ako as ovarian and endometrial cancer. Thanks God, ilang years na, tumor marker ko normal na gid. Rekomendado sa mga medical doctors para sa mga cancer patients. Life Extension Vitamin D3. Mga abyan, magasunod na ang programa para sa aton nga ikaayong lawas. Yari na ang Life Extension Philippines Integrative Medical Clinics and Pharmacies on air sang Confluence Health and Wellness Products. Ini ang programa nga maghahatag kasanagan sa inyong mga palamangkutanon sa ikaayong lawas. Kaupod kanday Mr. Jonathan Granada, Doctor of Medicine, MANFRED MARPHA, kag iban pa nga mga espesyalista. Ang inyong health partner on air. Para sa inyong mga pamangkot, mag-text sa 0920-505-6501. Yes, maayong adlaw sa aton nga mga pinalangga nga tagpalamati kag welcome diri mga kabyanan sa aton nga Black Time program nga gina-sponsor sa inyo sang Life Extension Philippines. Kag ining Life Extension Integrative Medical Clinic and Pharmacy. Kag ining aton flagship product ining Life Extension Vitamin D3. Kag this is our first day nga maga-program diri Black Time sa Life Radio Iloilo. Ining DYRP Life Radio Iloilo. Sa inyong mga radyo dira, lilisuan sa inyong mga radyo, ang frequency naton is 1017 or GIS 17. Medyo nag-a-adjust pa kita subong Doc Marpa kay first time naton subong nga mga naga-black time diri, but hopefully sa sige-sige maanad kita sang aton diri nga studio kay daw na mag-o kita kay daw ka nami kag ka-high-tech sa mga gamit diri. Gani man. Doon nagmanol-manol kita subong. But anyway, eventually maka-adjust gid kita. So kaupod nagali makabyanan si Dr. MANFRED MARPHA, ang aton nga ining partner gid sa aton nga Black Time program. He is a doctor of medicine by profession, and we've been doing this Black Time program since the past 10 years already sa iban man nga mga radio stations, and pariyuman kami ni Doc Marpa. This is our first time experience nga maga-black time diri sa Life Radio Iloilo.
So itagaan ta na isang kay gayunan nga ma-introduce man ni Dr. Marpang iya ko galingon. So Doc, mayong hapon kag welcome diri sa aton nga program. Thank you, John, and thank you, Gid, sa sining opportunity nga makaupod ka. Labi na sa sining aton nga program for the first time diri sa live radio. Kagkabayan nga aton nga mga listeners makabenepisyo gid sa aton nga topiko sa sining nga hapon nga aton nga paghambalan. Saliwat mayong hapon sa tanan. Okay, kag sa aton gali nga mga kauturan nga nagapamati subong, actually live kita subong sa Facebook page sang Live Radio Iloilo kag sa inyo nga mga lilisuan sang inyo nga mga radio. Again, GIS 17 ang aton nga frequency. Ang text line basi may mga pamangkot kamo, 0920 5056 501. Again, 0920 5056 501. So pwede ka mo diri ka text para nga mabasa naton live ang inyo nga mapamangkot regarding sa ining topiko nga iga-share naton sa inyo subong hapon ining we decided to talk about cardiovascular disease. So Right. lain-lain nga mga balatian nga may kaangtanan sa aton cardiovascular system. Right. So, namin nga topic because sa subong wala gid nagbag-o no ang number of deaths kung related sa cardiovascular disease kay still no iya sa report sang World Health Organization, number 1 killer disease gihapon ang cardiovascular disease worldwide, no? So dako nga porsyento sa mga nagakapatay kada tuig ang secondary or bangod sa balatian sa korason. Pero galing ko maghambal kita ng cardiovascular disease, hindi lang siya na-refer sa isa ka klase, no? Damo ang nalakip sa diri. Para sa kasayuran sa aton nga mga tagapalamati, syempre bala naton coronary heart disease, amin nang tunaan masami sang atake sa korason or heart attack. Subong man may ara man kita ginatawag nga cerebrovascular disease nga naangot gihapon sa kabilugan sa cardiovascular disease nga man naman ni ang pagka-stroke or ang terminology na is brain attack. Kung may heart attack, may brain attack, cerebrovascular disease nga sa nahibalaan sa kalabanan nga mga tagpalamati nato no man ang stroke. Kag siyempre may mga balatian nga dala sa pagkabunag sang isa. Halimbawa ang mga congenital heart disease. Siyempre may araman mga rheumatic heart disease no nga mahimo ma-acquire sang isa samtang siya bataon pa or later in life. Kag may iban pa nga mga balatian nga mahimo ma-classify under sa sining ginatawag naton nga cardiovascular disease. So still subong sa nahambal na number 1 nga kausa or kamangdanan sang pagkamatay sa madamo nga porsyento sang aton ni population amo ang ining ginatawag na cardiovascular disease. Okay, kay another reason kung nga we decided to talk about cardiovascular disease, it's because nga this is the common medical condition sang kalabanan sang aton nga mga pasyente nga nagadangop sa aton nga mga clinic every day. And we already have like 28 branches of our medical clinics nationwide. Kaya this is the majority of the medical condition nga ila ginadulong always sa aton nga clinic. And sa pag-mention kagina ni Doc Marpa nga this is the leading cause of death not only in the Philippines but in the whole world. That's why nga we need to sometimes be attentive sa ining medical condition. Kay kadamo sang numero sa mga nagakapatay nga wala naton halos gani natalupangdan, hindi kita aware. Actually, may isa gani Doc ka medical publication or isa ka medical paper nga nag-mentionar nga ang nagakapatay sa balatian sa korason mas adlaw-adlaw, mas madamo pa sang sa for example, isa ka eroplano. Isa ka jumbo jet. Jumbo jet nga puno sang pasahero, mak-crash adlaw-adlaw. So mas madamo pa ang nagakapatay sa balatian sa korason, especially sa heart attack and stroke, nga wala kita awareness, wala kita kabalo. Pero wala kita wala bala kita sang ining daw concern. Kaya wala man gina-advertise, wala man inform ang public nga mo galit ni kadamo, gali nagakapatay. Right. Oo. Kag just like for example, wala nato na mention kagaina nga ang high blood pressure, ang hypertension, no? Kalabanan nga mga tao kung kaisa hindi sila aware nga may ara sila gali high blood pressure kiti sa kalabanan nga kaso wala sang simptoma ang pagtaas ang blood pressure. May mga pasyente kita masumalang kung kaisa ang ila blood pressure gilabot na sa tag sobra 200 ang ilang systolic blood pressure, pero masiling sila nga wala man ako sa may nabatyagan, Doc.
Yung natural no nga sa kalabanan nga kaso wala gid sa may ginabatsyag. Amo na kung kaisa nga may mga pasyente kita nga gulpi na lang matumba or gulpi na lang mag-develop sang stroke or heart attack bangod nga wala sila sing awareness or wala sila nakahibalo nga mataas na gali ang ilang nga blood pressure. So that's why very important gid nga magpa-check up. Yes. Even though nga sometimes wala ka sa may ginabatsyag, mas maayo gid nga magkonsulta not just because nga gusto mo lang magparesita sang bulong kundi at the same time pwede man nga mangin aware ka sa mga possible nga problem nga mahimo ma-prevent or ayhan ma-detect until pa nga magdulong ini sa mas seryoso nga mga komplikasyon. So that's the reason why nga may araman kita nga mga life extension medical clinics para nga magserbi man sa amo sining katuyuan. Okay, kag syempre nga aton nga gina-highlight nga product naton ining life extension vitamin D3 kaya we've been talking a lot of studies since then nga ang deficiency sang vitamin D sa dugo naton may ara nga dako nga contribution sa pagtuga sang balatian especially ning cardiovascular related nga disease sa aton nga lawas. So ipatpat naton karon ang mga studies, recent studies nga nagapakita sang dako nga connection nga pag deficient ang isa ka tawo, especially mga adults naton dira nga mga listeners, pag deficient ang vitamin D level sa dugo ninyo, ang risk nga ang inyong lawas magka-experience sining problem sa aton cardiovascular disease, ang aton heart, ang aton nga blood pressure, ang aton nga ining kidney problem kag iban pagin nga komplikasyon sang ining balatian sa korason ang maga-suppress ni. So we will be citing a lot of studies later but i-comment ko lang Doc ang isa sa mga texters naton kay daw may nag-text dayon, may pamangkot siya, good afternoon live radio, Doc Marpa and Sir Jonathan. Permi ako gina-atake sang allergy. Nagapatal-patal ang skin nga daw naalaw sang iras. Nagabalik-balik lang kag ginainuman ko lang sang anti-allergy tablet pero kung makakaon ako sang kontra naga-atake balik. So pwede bala ini mabulong nga hindi na magbalik ang allergy? Paano ang pagbulong do? Okay. Thank you sa aton nga texter no nga nagpadala sining iyang mensahe. Well, ari kita online so mas maayo man siguro i-recommend naton sa aton nga texter nga magpakikita no sa isa sa aton mga affiliate nga mga clinicians or doctors sa aton nga mga clinics. Pero even though nga wala kita naga-offer sa aton nga consult diri no or naga-konsulta kita diri on air pero pwede kita ka-suggest no. So most likely ang aton nga texter naga-suffer sa isa ka porma sang allergic reaction no. Tuod nga aton topic Yes. subong is cardiovascular disease pero bangod kay nag-text siya dapat man nga i-entertain siya. So the way nga gin-describe niya ang iyang problem it's more like of an urticaria nga type sang presentation no nga sa diin nagapantal-pantal. Now it has something to do no sa aton nga pagkahibalo basta may amo gani sining nga problem related gyapon ini siya sa aton nga immune response or sa aton nga immune system kag dapat man siya i-address. Now, just to shorten our discussion sa sining subject, aside from recommending makikita siya sa aton and then mestoryahan naton, ma-explicar naton sa iya ang posible naton mahimo, ang mga based sa aton nga experience kag sa mga experience naton sa paggamit sang i-attach na or i-connect na lang naton diri ang paggamit sang life extension vitamin D3 no. May mga pasyente kita, young ones or pediatric patients or adults man nga dakugid ang nabulig man sang pag-supplement sang vitamin D3 on top sa iban pang mga medications nga ginhatag naton or other natural remedies sa pag-address sining problem no sa ning urticaria. Pero may mga kaso kitang nabuligan gid sila sa sining problema no sining urticaria. Sometimes ang iban gani exposure lang sa cold temperature tapos paligo pantal-pantal no nag-allow na sila no. And then after the supplementing with vitamin D3 consistently regularly kita nila nga amat-amat nga daw naglayo no ang recurrence ang among urticaria or pagpantal-pantal. And so that is something we would like to recommend to our texter. And then again, subong sa nasilingtan na mas maayo man nga makikita siya sa iban o sa isa sang aton nga mga medical clinicians or aton nga mga affiliate clinicians. Yes, sa aton texter. So we have several branches ng aton nga medical clinic sa Iloilo City kag Iloilo Province. So basi malapit ikaw sa city, we have Life Extension Clinic dira sa J. De Leon Street sa Robinson's Mall.
And we have another branch dira sa lower ground floor sang SMCT Iloilo. So pwede ikaw dira makakadto or si Doc Marpa. Nag-duty every Tuesday and Wednesday sa uton nga branch naton. So dira lang gid kita sa may JC Zulueta Street dira sa Poblacion South sang uton Iloilo. So Monday to Saturday bukas kita, but si Dr. Marpa ara dira every Tuesday and Wednesday. Kag sa iban pagid naton nga mga listeners nga nagapamati, mag-text sa 0920-5056-501. Again, 0920-5056-501 para mabasa naton live ang inyong nga mapamangkot. Kag do kadamo dok sa nagapamangkot. So may another question kita nga na-receive. Doc, and Sir Jonathan, ang high blood or hypertension may bulong pa bala para mag-ayo or hasta san o ma-maintain sang medication? Okay. Maayo pa bala ang high bload? So I'm 47 years old. Okay, very good question, and thank you sa liwat sa aton nga sender or texter sinang message, no. So ang hypertension or high blood pressure sama-sami gina consider naton nga duha ka klase, no. Number one is primary hypertension, or sa unang pagtawag naton sini essential hypertension, pero gin-change na naton ang pagtawag sini kay ti wala man sing high blood nga essential or kinanglanon. Kay hindi tama ni kinanglanon, no. So is a misnomer sa nila. So gin-change na sa primary, and then we have what we call secondary hypertension nga butsilingon. Now, going back anay, no. So anyway, cardiovascular disease man ang aton nga topiko, so mas maayo naman nga i-discuss naton ini. Now, maghambal kita primary hypertension, sa masamiway gini siya sing matrace abing kabangdanan nga masiling mo ma-pinpoint mo ay amuning rason nga nag-high blood ka. Now nagatuhaw lang siya especially sa mga tawo nga may family history. Ano yung genetics, no? So kung ang imo nanay, tatay mo may high blood, chances are magka-develop ka man sa hypertension. Paglabot mo sa certain age, for example at the age of 30, 40 or pasaka, mahimo nga magtuhaw lang nga nagsaka ng imo blood pressure. But in most instances, ang aton lifestyle, no, nagaamot gid siya sa pag-develop sang hypertension aside from genetics. For example, kung nagapanigarilyo ka, overweight ka, diabetic ka, no, kay iban pa nga or sedentary ka. Tapos ang imo nga ginakaon pirmi man mga oily foods or fatty foods nga high in saturated fats. So chances are maga-contribute ini sa pag-develop sang isa sang hypertension. Now, ang question is mabulong pa bala ini? In most instances, ang aton diring pag-address ni is to control the blood pressure, no? Kaya bala naton nga ang blood pressure, ang mataas nga blood pressure usually nagadulong sa maseryoso nga complications like what? For example, na-mention na naton gina, coronary artery disease, no? Pwede magdulong sa heart attack or stroke, or pwede man magdulong sa heart failure. And even sa siguro hindi nabalaan sang kalabanan naton mga kauturan nga ang uncontrolled nga blood pressure pwede magdulong sa kidney failure. Kay pwede nga ma-damage ang aton nga kidneys bangod sang permi mataas nga blood pressure. Hindi lang niya other organs na maapektuhan, kundi pati man, hindi lang niya heart and brain na maapektuhan, kundi other organs pwede maapektuhan. Even our eyes, no? Pwede kita nga mag-develop sang problem sa mata, even mabulag, kung permi mataas ang aton nga blood pressure. So ang edad sang texter doc is 47 years old. So anong ma-advise natin nga ining medication or any intervention para at least makontrol niya ang blood pressure? That's a very good question, no? So number one, lifestyle changes very important, no? Pag-change ang imong diet, pag-exercise, kung may diabetes ka, dapat kontrolon ang blood sugar. Kung mataas ang imong cholesterol, dapat papanaugon ang imong cholesterol. Now, kung may gin-prescribe ang doctor nga maintenance medication, dapat imnon ini regularly. Now, this is something i-take kong opportunity, no, nga mag-address ni. Kaya kalabanan nga may encounter naton nga mga pasyente kasi may ara sila misconception. Anong ilang misconception? Nga saling nila, ang pag-take sa maintenance medication, for example, is magaguba sa kidneys. No, that's why nga tata nila ang gin-prescribe nga medications ang ilang doktor kay kulbaan sila suno sa ila na batian hambal nila nga maguba ko ng kidney or maguba masama ng atay, which is not true, no? Actually ang nagapuguba ya sa kidneys hindi ang medication kundi ang high blood pressure itself. So kung i-take mo ang medication, in fact may mga medications nga nagaprotect gani ya sa kidneys, no? Especially kung may diabetes ka or may high blood pressure, may protective effect sila sa kidneys, no? Aside from controlling the blood pressure. So hindi kita dali pati, no, sa ginahambal sang iban. Now, ang isa sa mga supplement, if ever we are going to recommend is supplement nga makabulig control sang blood pressure on top of the medication,
and on top of the lifestyle changes, amuning life extension vitamin D3. Kaya may mga pagtuon kung nga nagapakita nga ang pag-supplement sang vitamin D3 nagakontribute sa pag-control sang blood pressure, systolic blood pressure or even diastolic blood pressure. Kaya may mga pagtuon man nga nagapakita nga bisan ang mga complications sang hypertension like coronary artery disease, atherosclerosis or even heart failure, may benepisyo ang regular nga pag-supplement or pagpataas sang aton vitamin D3 levels. Kaya additionally, we cited a lot of studies and we did a lot of explanation kung nga ang may ara nga connection ang deficiency sa pag-increase ng aton blood pressure kay gina-stimulate makabyanan sang vitamin D ang production sang isa ka chemical dira sa aton nga endothelium or sa inner lining sang artery para nga mag-dilate ining nitric oxide. So may nitric oxide production synthase or ano na siyang medical term dira nga ang pag-stimulate sang production sang isa ka chemical to dilate the blood vessel, in effect ma-regulate ang aton nga blood pressure and ang pag-reduce or paglubo sang pro-inflammatory proteins dira sa aton nga dugo. So the lesser the level of pro-inflammatory proteins sa dugo naton, the less likely nga isa ka tawo magka-develop sang hypertension and patigayon sang pag-supplement sang vitamin D. Hindi lang ini siya siling nga we are promoting vitamin D3 supplementation. It's because product ini naton kag gusto naton ibili. No, we have a lot of studies that we already cited before. And ining mga studies makabyanan are randomized, controlled or peer-reviewed studies nga before ini sila gin-published sa mga reputable journals, gin-assess anay ang authenticity or ang validity sang results ng studies sa mga grupo sa mga medical expert or medical professionals. So that's why nga ang pinagid naton diri makabyanan ka flagship product ining vitamin D3 kay amo ni siyang ginatagaan tagid emphasis. Siguro dok damo guro sang aton nga mga listeners since before siguro mga pamangkot nga daw bisan ano na lang nga balatian niya may connection yung vitamin D3. Oo. So masaling sila nga daw tanan yung balatian nga ma-discuss daw may recommendation ni kamo sang vitamin D3. Well, there's an explanation to that, no? For example, i-cite naton for the sake sa itong mga hindi pa aware sa sining nga kamatuoran. Masabi natin nga kamatuoran. Kaya kamatuoran gid man ni, no? Ang aton lawas, no, nang lain-lain nga bahin sang aton lawas, may ari ni siya ginatawag nga vitamin D receptors. Okay. Paano naton or sa ano naton mapaanggit ining vitamin D receptors? Ang mga selula may ara na siya receptors, no? Kag isa sa mga receptors sa aton nga mga selula maning ginatawag na label ya sa mga scientists, mga experts nga vitamin D receptors. Ang vitamin D receptors mapaanggit naton sa kandado. Now, kung ini siya kandado, ano bala ang kinanglan agud maabrihan ang kandado? Hindi bala yabi. Oo. So ang vitamin D receptors, ang iya sininga daw serbi nga yabi. Siyempre, kaya gitawag siya nga vitamin D receptors, ano ba lang yabi? Dapat vitamin D. So, para ma-optimize, ma-maximize, ma-perform sang selula ang iya mga lain-lain nga mapag-function, dapat maabrihan, so to speak, ang vitamin D receptors pinagi sa pag-interact sang vitamin D. Now, paano karon mabuksan ang imo vitamin D receptor kung wala kasing yabi or sufficiently nga yabi nga naga-circulate dira sa imo nga dugo? So that is why very important nga may ara bastante nga supply or levels ng vitamin D3 sa imo nga dugo agud nga ang million or even billions or even trillions ng vitamin D receptors nga ara sa imo man billion trillions ka mga selula sa lawas including sa imo brain, sa imo heart, sa imo muscles, sa imo kidneys, kag sa tanan mong organs mag-function na sila sang husto kag ang vitamin D3 mapuslan sang imo lawas nga mag-produce sang lain-lain nga mga epekto sini nga nagabenepisyo sa imo nga mga function sa imo lawas lakip na sang imo nga immune system, sang imo cardiovascular system, sang imo nga endocrine system kag tanan nga system sang imo nga lawas. Kay dugang ko pa ang ining isa sa mga medical doctors sa una balidok nga ginahimo naton nga references sa aton nga mga research. Dr. Michael Holick? Yeah, Michael Holick, Dr. John Jacob Cannell, ang iyang website na ang tanan nga mga gina-publish siya nga studies about vitamin D3 and different kinds of medical conditions. Ang hambal niya, there are more than 105 medical conditions nga may ara direct connections sa deficiencies ng vitamin D. That's why nga
even siya nag-recommend sang vitamin D3 supplementation sa bisan ano nga sahi sang medical condition may ara ang patient niya. It's because of that simple explanation. Nga vitamin D hindi ini siya pareho sa iban nga mga vitamins and minerals nga ma-produce ang lawas ta or ma-supplyan naton ang needs ang lawas ta through sa foods or sa mga pagkaon nga ginakaon naton. Vitamin D3 is lain. Ang vitamin D3 is a hormone bala ng kategorya kuno dok. Right. So the messenger molecule siya. Kung sa diin sakto tong hambal mo kagina, tanan nga cells ta may vitamin D receptor, so that simply means nga nagakinahanglan sang enough nga levels ng vitamin D. Ang bilog nga lawas ta kay tanan nga lawas ta or bilog nga lawas, tissues ta, mga organs ta are made of cells, trillions of cells. Ining mga cells may vitamin D receptor. Right. So that explains kun nga may connection ang deficiency or pagkulang or pagnubo ang vitamin D level sa pagtugas ng balatian sa lawas ta. And we've been advocating vitamin D3 supplementation since 2011, as early as 2011 I think, or 2012. And we have seen a lot of patients, a lot of our customers nga nag-share sila sang testimonies nila nga dako gid ang improvement, ang quality of life nila nag-improve when they started taking vitamin D3. But the main point diri makabyanan, hindi lang siling kung ano-ano nga sahi sang vitamin D3 kay daga matter man ang quality sang isa ka product makabyanan nga ginatake naton. That's why we have to qualify. Pilion naton ang credible nga product kay naga-follow man nga credible man ang effect or maayo man ang effect nga ginahatag sa aton nga lawas. So when we talk of vitamin D3, there's only one brand nga aton gina-recommend nga we are confident sa pag-recommend sini, and that is Life Extension Vitamin D3. So amo na siya ang aton nga always ginaliwat-liwat sa aton nga block time program. So hypertension, dako ang mabulig sini, it's because gina-stimulate niya ang production sang isa ka chemical dira sa aton nga ugat sa sulod para nga mag-dilate kag mag-regulate ang aton nga blood pressure kag ang pagpanubo sang pro-inflammatory proteins nga isa man sa mga ginatunaan sang pag-increase ng aton nga blood pressure. Kaya once nga hindi naton mapunggan ang sige-sige nga pagsaka sang pro-inflammatory markers dira sa dugo naton, naga-trigger ina siya sang vascular inflammation. Kaya ang vascular inflammation syempre naga-trigger man sa pagtuga sang ining atherosclerosis dira sa aton nga cardiovascular system. Yeah, correct, no? So ining mga chain of reactions, no, nga mahimo magadulong sa pag-develop sang isa sang conditions like hypertension, atherosclerosis, kay iban pa, no? So ini sila pinagi sa nanuhay-tuhay nga functions ng vitamin D3 sa aton lawas ma-mitigate or mapahagan-hagan or ma-reduce ni ang risgo, especially even sa mga complications, no? Kay may mga pagtuon damo nga pagtuon and sa sulod sang napulo ka tuig or sobra pang block time naton gin sulit-sulit naton present ini nga mga studies. Kaya just to cite, no, for example, siling din sa isa ka pagtuon nga gin-publish sa American Journal of Clinical Nutrition, no. Siling sa amo nga pagtuon, there is 25% less risk of dying of cardiovascular disease with high levels of vitamin D3. So ina, no, isa ina kapagtuon nga pwede naton ma-cite. Kag hindi lang ina, may madabo pa nga mga pagtuon. For example, isa ka pagtuon, isa ini ka meta-analysis, ang arterial stiffness, ang pagtig-ako no sang aton nga artery sang aton nga blood vessel, ma-reduce kung nagagamit sing at least 2,000 IU vitamin D3 for 4 months. Suno iya sa meta-analysis. So kung lang taon naton, damo na sang aton nga mga kauturan dira ang nagagamit sang vitamin D3 sa malawig nga tion. Pero ini isa lang sa mga studies nga pwede naton i-cite kag may madamo pa. For example, siling sa isa ka pagtuon, meta-analysis man ni. Cardiovascular death 1.5 times more likely if less than 20 nanograms of vitamin D. Yes, ang 20 nanogram is considered nga deficient. Na level. Okay, nga aton nga target is 30 nanograms and above. So siling sa mga pagtuon, mas likely nga mapatay ka. Halimbawa, mga high blood pressure ka na, may sign ka na sa coronary artery disease, atherosclerosis, your chances of dying is isa ka pilo kag tunga likely nga mas mataas kung ang imo nga vitamin D level is 20 nanograms or lower. Kung ikumparan mo yan sa mga tao na may bastante nga level sang vitamin D3. Yes, that's why nga ang aton goal diri mga kabyanan, pataaso naton ang vitamin D level or dapat ara kita sa level nga sufficient. Kaya ang sufficient nga level, ara dapat sa 30 nanogram per ml. Although nga hindi naton ma-check ang vitamin D level sa inyong nga dugo, but we presume nga everybody
or majority sa aton are deficient. Nga wala gani kita gapainit sa gwa. May ginabutang kita nga mga lotion, ini mga sunscreen sa aton nga mga panit nga gina-block niya ang production of natural vitamin D. That's why nga presumably majority sa mga Filipinos are deficient. Kaya may study gani Doc sa Arab countries, nga ang Arab countries is even more mataas dito ang ilang temperature, mas mainit dito diri sa Philippines, but almost 90% of the Arab people are deficient of vitamin D. That's why nga hindi man nakatingalahan diyan kay lalaki kag babae na putos mo. Yes. So natural lang nga deficient sila sa vitamin D3. Kag ang aton lifestyle subong ang aton makita naton mga pamatan-on subong wala nagid halos ehersisyo. Ang aton mga pamatan-on subong wala nagid halos nagapainit kay ara naman sa sulod balay, ara sa mga malls, no? Kung naglakad man sa dalan, nagapamayong, nagasakay sa tricycle, tapos ang iba nagagamit pa sa mga sunblocks or sa mga something dira nga hindi sila mag-itom, no? So these are things nga actually naga-contribute, no? Kag most of the time ang aton nga food, ang kalabanan sa aton nga mga pagkaon subong is vitamin D deficient. That's why kalabanan sa mga food subong gina-fortify nila sa vitamin D3 bango nakita nilang benefits ng vitamin D3 sa ilang nga ikayang lawas. So that is why we advocate gid sang vitamin D3 supplementation. Of course wala kinagasiling nga ang pagpainit hindi beneficial, no? Okay. Pero to think nga kalabanan do halos na hindi magpainit subong expected na nga may vitamin D deficiency ang kalabanan nga members ang aton nga population. So again, the best way to address vitamin D deficiency is still to supplement. Kag convenient nga mag-supplement kita, mag-take lang kita isa ka soft gel sa life extension that is already 1,000 IU nga amount of vitamin D tining masulod sa lawas ta kag active na siya nga form once nga magkadto sa aton nga atay pagkadto sa kidney ta hindi na nay mag-agi sa aton nga skin. Kay internally ang pag-take naton sina. So basta pilion lang naton ang masaligan nga vitamin D3 mga kabyanan. That's why nga we always would recommend gid ang brand nga life extension. So again sa aton nga mga kauturan, basta may mga additional pamangkot kamo dira, mag-text sa 0920-5056-501. Pero we're just emphasizing gid ang papel sang vitamin D3. It doesn't mean nga ang aton gina-push diri sa only vitamin D3. So kadto kamo dito sa Life Extension Clinic mga kabyanan, damo kita sang mga ining science-based, ining advanced formulated nga mga natural products, or we consider or we call them as nutritional products, nutritional medicine. Sa clinic lang naton ina sila kitan or experience kaya gina-recommend ina siya sa aton nga mga medical doctors. We have more than 100 product lines coming from Life Extension Foundation, our major partner sa sining aton nga advocacy sa nutritional medicine. So bisita gid kamo sa aton nga mga clinic branches para maka-avail kamo sining aton nga free but quality medical check-up kag maging aware man kamo sa iba naton nga mga products ang gina-carry dira. Actually dok kadamo sang aton nga na-receive nga text messages. So may ari diri nga nabudlayan siya kuno, good afternoon, Life Radio Iloilo. Si Doc Marpa, permi ako ginatrangkaso kag gapalang luya. Ano ang manami nga imnon sa products ng life extension? Okay. Kag daw permi lang siya wala energy kag nabudlayan mamuhin, Doc. Okay. Good question and thank you sa senders and a message, no? So ma-recommend na to, number one is syempre not because we're talking about vitamin D3 sa subong, pero isa, no, suna pa ganiya sa kay Dr. Joel Foreman sa iya nga libro nga Super Immunity. Ang duha ka supplement lang nga daw nakalabot gid sa significant nga proof, no, pamatuod nga nagabuli gid siya sa trangkaso is number 1 vitamin D3, number 2 zinc, number 3 lang gani ang vitamin C, no? Pero ang kalabanan ng mga tao pag trangkaso gani ang una gid nga nagasulod sa ILOILO is vitamin C. Pero based sa mga pagtuon kag ini mention gid ni Dr. Joel Foreman sa iyang libro nga Super Immunity, vitamin D3 has been proven to shorten the duration, no, sang mga trangkaso, colds, even respiratory tract infection. Kami mga studies kita nga na site participants, and of course zinc, no, is something that you can add. Now on top of that is very important nga kay ang vitamin D3, no, naga-boost ang immune system. Ini siya consider nga immunomodulator. At the same time may siya naga-promote siya sang production sang antimicrobial peptides. Kag may kag mahambag antimicrobial peptides nagalakip ini sang antibacterial, antiviral nga mga chemicals nga gina-produce ang aton lawas naturally
to combat whatever infections nga mahimo ma-introduce sa aton lawas, which will cause respiratory infection. So isa na sa aton nga recommendation. And then when it comes sa lack of energy, that's something siguro may mga supplements kita nga pwede man naton ma-add. Kag lakip na sa problema to sa pagpamuhin, no? So I think there's another product that we have, natural nga fiber nga pwede i-take. Pero for additional advice, we would suggest to our texter to come and see us either sa Oton nga branch or sa main branch or sa diinman nga Life Extension Clinic nga malapit sa iya. Yes, bisita lang gid sa clinic kay may ara kita nga mga products kay daw medyo may ara kita nga standard protocol nga gina-apply depende sa medical conditions ng patient. So wala naton gina-divulge ina siya on air except sa nga aton nga mga products nga gina-advertise naton ining Life Extension Vitamin D3, ining Super Fiber, ining Pomity, kag ining aton nga Vita D Plus Coffee Mix. So sa texter naton, para nga mas mabuligan ikaw sa aton nga mga medical doctors, bisita lang sa aton nga mga Life Extension Integrative Medical Clinic branches. Kung ari ikaw sa city, so may branch kita dira sa Robinsons, Iloilo, sa J. De Leon Street. Pwede man dira sa may, kung lapit ikaw sa Pasay City, may ara kita dira sa may Simeons Aguilar Street, Pasay City, sa kilid sang Countryside Convenience Store. Sa Tagbak, may branch kita dira sa may kilid sang Tagbak Barangay Hall. Dira sa may Santa Barbara, Iloilo. Before ikaw maliko pagkadto sa airport, magyan nato ng Life Extension Clinic. Kaya once again sa Uton, sa First District, ara dira si Doc Marpa sa branch naton sa Uton sa Poblacion South. Uton, Iloilo, sa atubang lang gid ina siya sang aton sang Iglesia ni Cristo Church. And from Monday to Tuesday and Wednesday, ara dira si Dr. Marpa. So sa additional nga mga pamangkot sa aton nga mga listeners, mag-text sa 0920-5056-501. Kag we have another question, Doc. Mayong hapon, Doc Marpa, pwede siya kuno ka take sang Life Extension Vitamin D3 duwa sa aga kag duwa sa udto kag duwa sa gabi, so a total of 6. And makapamaayo man bala ang Life Extension Vitamin D3 sa may mga dengue kag leptospirosis kay nagauso subong balatian ang ining mga leptospirosis kag dengue during this rainy season. Okay. So thank you again sa texter kay thank you sa question. Unahon naton to ang yang first nga question kung sa dengue. Yes, no, one of the supplement that kiti ang dengue bala naton wala man ni siya sing specific nga drug nga sa diin ginahatag naton para nga mapaayo ang dengue kay mga viral infection ini siya. Ang isa ka problem dira is ang aton nga pagnubo. Ang usually problem sa dengue is pagnubo sang platelet nga eventually which results sa bleeding, no. So vitamin D3 has been shown to modulate the immune system kay ang isa sang reason nung nga ang nag-drop ang platelet count bangod sang pagka-damage or pagka-destroy sa aton nga platelet bangod sang ginatawag nga gakatabo man ni sa COVID-19 infection sang siluyang sa mga scientists o mga experts sa ginatawag nga cytokine storm. So bangod sining pag-flood o pagbaha sang inflammatory substances sa dugo, pwede nga ma-damage ang aton nga mga platelets, no? And amo ning rason nga nag-drop. Now, ang vitamin D3 kung nga nag-help man siya is because of its effects, no, on the immune system. Gina-control, ginahagan-hagan niya ang cytokine storm. Pinagi sa pag-reduce sa mga pro-inflammatory markers, ang mga pro-inflammatory substances. So, in this way, nag-help ang vitamin D3. And of course, there are other supplements that we recommend on top of that sa mga kasos ng dengue. Now, of course, hydration is very important. Now, when it comes naman niya sa leptospirosis, again, this is an infection, bacterial infection of leptospirosis. Kinanglan niya antibiotics, no? Ang specifically to address the infection, especially kung may pilas ka. And I think that's a good topic na i-discuss, no, sa sining station. Probably we can invite somebody to infectious disease specialist to talk about leptospirosis, how to prevent, anong dapat obrahon. And I think we have some doctors nga makahimo sila or kita man mismo maka-talk about that specifically para sa aton ng mga tagpalamati. Yes. Pero again, would vitamin D3 supplementation help? Yes, definitely, because it will boost the immune system. Kay tandaan naton again, no, ang effects ng leptospirosis is multi-organs ang maapektuhan. Kidneys, liver, brain, heart maapektuhan. So
makabuli gihapon pero that's not primarily the main way to address leptospirosis. So I think that helps answer the questions atong atong texter. Yes, kag bisita gid sila dok sa aton nga clinic. Kay again, gusto naton nga ang prevention ma-emphasize naton over intervention. So that's the purpose makabiyanan kun nga may mga clinics kita kag wala kita nag-charge sang any consultation fee. Kaya ang primary purpose naton or objectives para mas ma-encourage naton ang aton nga makauturan nga magpa-check up regularly. Hindi na naton pagulaton nga maglala or mag-worsen ang kondisyon ninyo before kamo makikita sa inyong mga medical doctors. So the earlier, the better. The earlier nga ma-detect ang symptoms sang anuman nga balatian may ara kamo, the better ang outcomes sang treatment. Kag mas ma-reduce naton ang chance nga maggasto kamo sang dako nga kantidad sa medical intervention. Imagine dok, may mga patients kita nga ang balay kag lupa, house and lot na baligya, it's because nga nagbalatian. Kaya sang una, minor pala ang symptoms, sakit sang tiyan, abiya guro simple lang nga sakit sang tiyan, wala sa kabalo colon cancer. And to share with our listeners this afternoon, may ara kita gani kilala doc friend nato. Doctor. But nakibot ko, nag-selfie siya, gin-send niya sa ako ng selfie. Kibot ko grabe pagniwang niya. Sa likod, ano natabo sa imo? Kaya John, may ara ko nga na-diagnose akong may fourth stage na akong colon cancer. So colon cancer is one of the cancer types makabiyanan nga tama kadasig ang pag-proliferate or pagdamo sa mga biktima sini. Kay wala naton or hindi naton halos mabatyagan ang symptoms sini unless nga ara na sa end stage 3, stage 4. Yes. Bottom line naton diri pa-check up gid makabiyanan. So tagaan ta reward ang kaugalingon ta kag ang good news diri kay si Life Extension Integrative Medical Clinic and Pharmacies makabiyanan nagahatag sang dekalidad nga check up and everybody is welcome. Kag ma-assure naton sa inyo nga we are serious sa aton kampanya. Decent ang aton clinic, air condition ang clinic naton, may mga medical professionals kita dira, medical doctors gid ya mag-attender sa inyo, may ara kita dira mga pharmacist. So may pharmacist gid kita sa every branch naton kay ang aton nga mga products dira ang iban classified as drug related or drug products or over the counter drugs. So dapat may presensya gid sang pharmacist para maka-dispose kasi na. Hindi pwede ya nga baligya ka lang bulong dok, dira lang ya sa bangkita ya, wala ya sang presensya sang isa ka medical professional. So hindi naton inaya gina-tolerate. Tanan nato nga clinic disente, nag-invest kita, it's because we take care sang aton nga mga pasyente. Ginatagaan naton value kag importance ang health sang aton tanan nga mga pasyente dira. So wala kita yaga lahog-lahog diri sa aton kampanya. We invest not only money but time kag effort para nga mapakita naton sa aton nga mga pasyente nga we are serious sa aton nga campaign. So bisita gid kamo sa aton nga mga clinic branches para nga kamo mabuligan sa aton nga mga medical doctors kiti may mga nephro kita dira, may mga IM kita dira, may OB man kita. Yes, may OB kita, may pedia doctors kita dira, and Dr. MARPHA is also a family physician. So general, pwede niya ma-carry sina. Kaya nga itong practice integrative medicine. Yes, hindi lang kita puro synthetic or conventional medicine, ginatagaan naton gani na dok, emphasis pagtamod or ining emphasis ang papel sang nutritional medicine, nutritional products sa disease prevention and treatment. And again, hindi lang ya basta-basta nga mga produkto nga kundi hindi lang naton ginakuha kita naton nga ay may barato din nga products, sige iko kay rita ni sa clinic ta kay maganansyahan tani. So that's not the what we are doing here diri sa Life Extension. So we partner with companies with credibility and solid track record in the field of health and wellness from around the world. So as proof, may ara kitang license or may ara kitang contract with Trace Minerals recently. And we also have contracts with Research Nutritionals, another company nga based sa California. And we are the exclusive partners ng Extend Life Limited sa New Zealand. And we are also the exclusive partners ng Life Extension Foundation sa US. So tanan nga mga products nga innovative ang formulation gina-carry naton because we want our customers, our clients to be prescribed with science-based nga mga nutritional products. High quality, yes, high nutritional quality products. Okay, so sa aton nga mga kauturan, mag-text sa 0920-5056501. Kag, of course, ining topic naton, divert naton nga ginaistoryahan, Dok, sa... Sige lang kay first time naton and yes. Medyo excited man kita, excited man ang aton mga listeners, so we would like to entertain them and so sige lang,
Kasi lain-lain man ang ilang nga mga medical conditions. So ginatagaan naton gid time nga masabat Gina-address ni Doc. naton, no? Online or on air ang mga pamangkot sa aton nga mga listeners. But ang pinagid naton diri ka topiko is cardiovascular disease makabyanan. So serious medical condition nga hindi naton dapat pag i-overlook lang ang mga symptoms. Ang iban dira siguro basi mahambal sila Doc may sakit sila sa do hindi sila kaginhawa or daw gapinot ang dughan basi hambalon ng ilang nga acid kay that is very common eh. So hindi pwede nga haumon mo lang nga basi hyperacidity lang ni siya. Just like for example, no, nahambalan ta na gid man, no, ang hypertension. Sa nasaling ta na, that's why gintawag ini nga silent killer ang hypertension kay wala simptomas sa kalabanan nga kaso. So ang simple lang nga paghapit sa aton nga medical clinics, for example, bisan why ka man may nabatsyag, just to check on your blood pressure. Kaya hindi mo man mabalaan nga may high blood ka kung wala mo na check ang imo nga blood pressure mo. So kung nabalaan mo na nga may mataas imo nga blood pressure, then pwede ka na kadiretso ka magpa-check up. Ay, pagpakuha ko na, taas ako nga blood pressure. And of course, ang giniobra natin dira is kung halimbawa natabuan nga medyo saka imo blood pressure, gina-advisean pag ginadon ang pasyente nga magbalik for 2 to 3 consecutive nga pag monitor sa iyang blood pressure para mapatod tagid bala nagsaka lang to basi natabuan lang basi sunod nga daw nagdrop man pero kung makita nato nga daw sa gunson nga pila ka adlaw nang saka yung blood pressure, then we tell the patient nga may hypertension na siya bisan wala pa siya may nabatyagan, so pwede na naton siya ma-prescribean sang mga nutritionals naton sang aton nga mga medications kag especially sang life extension vitamin D3. Yes, hypertension kag especially pag taas iya blood pressure, blood sugar Doc. So yes, daw nagaano pa gina nagapa-complicate pa gid sang condition sang pasyente. Exactly. Yes. So sa mga diabetic dira or elevated ng inyong blood sugar plus hypertensive kamo, ang risk ninyo nga magka heart attack and stroke naga-increase up to pila ka pilo na siya Doc kataason compare sa mga hindi diabetic nga patients. Oo. Kaya nowadays, no, mas younger mas nagapabata ang makita naton sa aton mga clinics nga mga may high blood. And I think it has something to do again, no, sa aton nga lifestyle, especially sa aton nga mga young ones or mga pamatan-on or bisan sa aton nga mga hindi pa gid so old nga mga members sa aton nga komunidad. So importante gid nga mangin aware nga posible gali nga magsaka ang aton blood pressure. Kaya may mga friends kita, no, makilala kita nga kibuat lang ta na stroke na at a very young age, no, o na paralyzed or na nag-heart attack na sa mas kubin pa nga edad. Kag of course kung diinto nga nagatigulang kita, nagaedad kita, mas kapin kita nga mangin aware. Nga mangin aware nga posible na kita mag-develop sa mga balatian. So mo na gani nga mas mayo gid ang early detection at the same time prevention. Yes. Kag syempre bisan ano ka pa ka-healthy kuno Doc, bisan ano pa ka-healthy sang ginakaon ta, nagaedad kita, so nagapalyagi na yung function sa aton nga mga organs dira. Exactly. Especially blood vessels na nag-accumulate dira mga plaques. Right. So naga-increase ang risk naton nga kita ang magka-hypertension or magka-balatian sa korason. That's why ang aton nga advice diri ugalion naton ang pagpa-check up. Prevention again is always better than intervention. That's why nga may ara nga mga life extension integrative medical clinics kag the reason ko nga ari kita diri kay amo gini ang primary purpose ta why we opened clinics, why we opened life extension clinics, kag we advocate ang nutritional medicine. It's because kita Doc is isa sa mga biktima sang ining cardiovascular disease way back in 2000 I think 17. That's why nga I was led into this venture bala mag-promote sang health and wellness. And the first product nga aton gid kampanya ining vitamin D3 kay that time when we started campaigning for vitamin D3 supplementation, damo kita sa nabasahan nga mga medical articles nga gina-emphasize ang role of vitamin D3 against cardiovascular disease. So kung ma-cite ko lang Doc, actually may libro ako dito nga daan na bala Doc. Damo sa mga studies. Galing kay wala ko nadala. As in kadamo gid makabyanan sa mga studies nga randomized controlled trial nga nagapakita gid nga dako ang mabulig sang vitamin D3 supplementation not only for cardiovascular disease, not only for diabetes, not only for cancer disease, but again sa ginsight ni Dr. John Jacob Cannell sa libro niya kag sa iyang website before, there are more than 100 health conditions nga may direct connection sa deficiency of vitamin D. That's why nga ang pinagid ka advice niya, we make sure nga ang aton nga vitamin D blood level
ara sa optimal nga level. So 30 nanogram per ml dapat. Nagdumduman ko pa ang statement ni Dr. Michael Holick, no? Sa iya nga libro bala, Vitamin D Solution. So sa iya, for example, no, in a capsule, masiling naton nga mo niyang pinaka-gist sang iya nga point, no. Siling niya kung halimbawa limited kayo ng mga budget, kag this is the only thing you can afford, kag you have the option of choosing which supplements to take vitamin D3. Mo nang iya nga suggestion, no. Nga kung halimbawa kulang kagid sa budget, kag amo lang gining ma-afford mo, kag may madamong iban nga supplement nga pwede mo magamit, vitamin D3 ang pilion. Kay madamo gid ang beneficial sini sa ikayong lawas. So the same advice we would like to give sa aton nga mga listeners sa sini nga hapon. Yes, and this very affordable, 11 pesos per soft gel. And the good thing about vitamin D3, ini pwede magamit sang even mga lactating mothers, ining mga pregnant women, ining mga babies. In fact, ang ginapainom ko na si Elon Doc sang isa ka soft gel sang aton life extension vitamin D3, ang unod niya 1,000 IU. Ginaprick ko lang na siya ginabutang sa baba niya. Yeah. Why is it nga ginahimo ko na? It's because I have seen and I have read a lot of studies, credible research studies sa mga medical professionals, and I think though okay lang nga magpati kagid kay those are verified gid nga mga studies nga gin-conduct sa mga medical professionals. Right. So again, wala kita untat sa advocacy naton kag hindi lang vitamin D3, hindi lang life extension vitamin D3 ang aton nga products. We advocate nutritional medicine. That's why nga aton gina-invite ang aton nga mga listeners, kung maka-time ka mo, bisita gid ka mo sa aton nga medical clinic. Kay wala kita naga-charge sang any consultation fee. Kag may laboratory kita. We have already our laboratory sa Robinson's Iloilo naton nga branch, and bukas ang aton nga life extension laboratory from Monday to Saturday. May ultrasound man kita dira. Kag need man naton makabiyanan ang laboratory request, ang laboratory test. Kay this is one way nga mabuligan ang aton nga mga doctors ang diagnosis nila sa inyo nga mga balatian. Hindi man pwedeng tulukon ta lang ang pasyente, doc, kag pamatian ang iyang ginahambal kung anong sakit dira sa lawas niya, kag ma-conclude kita this is cancer, this is, so we need blood test. Right. Para nga mas ma-certain naton ang nagakaigo nga kung ano nga medical condition may ara ang isa ka pasyente. So may laboratory kita dira sa may Robinson's Iloilo from Monday to Saturday, and we will be opening also our laboratory branch sa Guimaras Island. Kay kadamo dito, doc, sa mga pasyente naton nga pamangkot nga ang wala kita lab. So sagwa pa sila nagpa-test kung may request sila. So ang aton diriya again, kung ano ang experience ninyo sa pagpa-check up sa iban nga mga private medical clinics, the same experience ang inyo nga aguman diri sa aton nga life extension clinic. Ang edge lang naton kay emphasize man kita sang role sang nutritional medicine. Right. So siguro sa sunod naton nga block time program kay though abrupt lang subong aton nga decision nga i-try ta mag-program or ma-start kita sa aton nga program diri sa Life Radio Iloilo, and we're very happy kay kanami diri sang studio naton, kalamig kag do na overwhelm kita sa mga lightings diri, doc. Sino ko doon nahuya man ko nga mag-atubang di kay do ka sanag gid sa lighting nga very exposed gid ang aton nga guya diri sa mayo gani kay wala kita nag-live, pero sa sunod guro maka-live na kita. I mean ang Facebook live naton makita na nila kita. Amo na ni pag Amerikana mo guro diyan. So dapat ma-Amerikana kita sa sunod. So anyway, sa aton nga mga kauturan nga nagapamati, we also have this ining Pomity naton nga product. Pomity is a product nga gin-produce ng isa ka Europe-based na company, ning Venture Life Incorporated. Kag produkto ini siya, doc, sang mga medical students sang University of Cambridge. Right. Nakita nila nga ang polyphenol nga ara dira sa mga extracts sang plants, vegetables kag fruits nga gingamit sa formulation sang Pomity, may ara nga super anti-cancer benefit. So gin-testing ni Dr. Robert Thomas, isa ka oncologist sa University of Cambridge, sa mga cancer patients, kag nakita nila nga nag-reduce gidya ang tumor size sa mga pasyente nga may tumor sa prostate. Prostate. Yes. And also sa breast.
breast and prostate cancer gid ang pinagid ka Focus nila. focus nila sa studies. Right. Kag hindi lang dok sa sa tumor size sang tumor sa prostate. Pati ang PSA. CT scan. CT Right scan. after sang ilang pag check sang tumor size nga naggamay siya gin CT scan again ang pasyente nakita nila nga wala na tong bukol compare sa mga patients nga wala gin tagaan sang POMITI. So ang POMITI naton is available man sa tanan naton nga mga pharmacies kag sa tanan nga branches ng Life Extension Medical Clinic kag gina-recommend man ini siya sa aton nga mga medical doctors. And for those nga may mga problem sa colon, may constipation problem, hindi regular ang pagpamuhin or bowel movement, so we also have this super fiber product. This is guaranteed ang result kaya pag-take natin sang super fiber in just a matter of 8 hours right after you take super fiber, madalagan kagid pa kadto sa CR. So that is guaranteed gid do kay I've tried and proven that for many times already. So ang components ini mixed fruits and berries kag mga fiber kag tunawon lang naton ibutang naton ang unod sang super fiber ang powder sa 20 ml nga tubig i-shake naton vigorously para mag-mix siya and then imnon naton insegida. Kag ang proper time to take super fiber gina-recommend gid naton after panyapon para ara kita sa balay naton bala. Di kita maalangan. Basi pag inom mo ara ka sagwa nagalagaw-lagaw kag basi abuton ka sang sakit sang tiyan mo kag mangita ka sang pulistuhan kung diin ka mamuhin. Kay effective gini siyang super fiber. So available man sa tanan naton nga mga pharmacies kag sa tanan nga branches ng Life Extension Medical Clinic. Kag sa mga mahilig sa kape gali. So may ara kita Vita D Plus Coffee Mix kag ang unique nga ingredients ng aton nga Vita D Plus Coffee Mix is ining vitamin D3. So sa every sachet sa aton Vita D Plus Coffee Mix, may ara siya nga 200 IU of vitamin D3. Plus ginbutangan naton sang reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract. So unlike sa iban nga kape dok, kung mag-take kasi na nag-trigger sa sang hyperacidity. But ining aton nga Vita D Plus Coffee Mix, hindi siya maka-trigger sang hyperacidity. It's because sang aton nga reishi mushroom extract nga ingredient kang ginapamelo niya ang acidity dira sa coffee. And ang Vita D Plus Coffee Mix pwede mainom sang mga kauturan naton nga may problem sa sleep dok. Kaya kung magkape ka, di ba, gina-trigger niya nga mag-produce kapag sang mga because of the caffeine, gina-stimulate na ka. So hindi ka katulog. Pero ang Vita D Plus Coffee Mix, ang unique sining feature kaya nga ingredients because of the reishi mushroom, ginamelo niya ang caffeine content sang coffee dira nga gingamit ta sa aton nga Vita D Plus Coffee Mix. So hindi maapektuhan ang aton nga sleep pattern bisan imnon naton sa gabi. Kaya I've tried that many times also. And hindi siya maka-trigger sa pag-increase insigida sa aton nga blood sugar kay ang gingamit naton nga sugar is muscovado dok, brown sugar. So low ang glycemic index niya. So hindi siya maka-trigger sang instant or abrupt nga pag-increase ng aton nga blood sugar pag inom naton sang Vita D Plus Coffee Mix. Right. Very good. So anyway, wala na kita time subong, although nga pwede pa kita ka-extend but siguro next time alain naman nga topic ang aton nga iga-istoryahan diri kag i-invite naton ng iban pagin naton dok ang mga medical doctor partners. Yes. Dr. Herrera, nephrologist, she's also very willing to talk about kidney disease. Sa next naton siguro next week pwede naton ma-invite siya. Dr. Ganzon, he'll be talking about prostate health. Dr. Caspe. Mayugid kay parang ang aton nga mga listeners makabenepisyo gid sila sa lain-lain nga mga topiko labi na nga ginadala sa ila sa aton nga mga health experts, especially sa aton nga mga medical doctors sa aton nga mga clinics. Okay, so siguro we have to end ng aton program doc para nga maka-giveaway kita sa next nga program naton. So thank you so much gid sa tanan naton nga mga listeners this afternoon nga nag-upod sa aton sa sining program naton nga ginadulong sang Life Extension Vitamin D3 kag ining Life Extension Philippines, Life Extension Integrative Medical Clinics and Pharmacies. Until sa sunod naton nga mga topiko kag thank you so much sa Life Radio Iloilo sa ining first block time program experience naton nga tama gid kanami sang aton nga experience diri. Kag dok ang imo na lang nga mensahe sa aton nga mga listeners for today. Yes, thank you gid sa Life Radio kag sa tanan nga nagpamati sa aton sa sining hapon. Tubtob sa liwat. Maayong hapon.
Kag inyo napatian ang Life Extension Philippines Integrative Medical Clinics and Pharmacies on air sang Confluence Health and Wellness Products para sa mga expert advice kag healthy discussions kaupod kanday Mr. Jonathan Granada, Doctor of Medicine, Dr. MANFRED MARPHA kag iban pa nga mga espesyalista. Ambligan ang aton nga ikaayong lawas kag perme mangin-informed